Subong nga mainit ang tiyempo, isa ka man bala sa mga nagapangita sang halo-halo, aton tiluan ang manamit nga pampabugnaw subong nga summer nga gintutukan ni Ashley Liza. Basta gani summer, hindi gid madula ang suwak nga pampabugnaw sa tutunlan. Kag, kung pabugnaw man lang ang istoryahan, ang halo-halo pwede gid manegosyohan. Diri gani sa La Paz Public Market, mabakal gid sa mga customer ang halo-halo. Sa 25 to 40 pesos mo, may mais con yelo, regular, kag may special halo-halo. Crushed ice, prutas, sago kag gatas, pinipig kag mahagpok nga barkilyos, dugangan pa sang leche flan nga matamis kag ice cream, sino bala ang makapangindi. Sige, pwede kainit, subong tinami magiging magkaon sa halo-halo. Para mabugnawan ay sobra to subong tama ka buwan init. Gani ano pang ginahulat mo kapuso, magpalamig na paagi sa bagkaon sang manamit nga halo-halo. Upod kay Romel Porquilla, Ashley Liza, 1 Western Visayas.